Kini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region, ang amo ni kadulong sa inyo. Kagyari nato ng mga top stories of the day. Today is November 20, 2025, Huwebes nga adlaw. Matapos ang duha ka semana, may mga eskwelahan sa gihapon nga hindi pa magamit matapos ang bagyo. Duha ka mga eskwelahan sa Southern Negros, biktima sa bomb threat. Na-dismiss sa serbisyo nga pulis, arestado bangod sa pagpangawat sa motorsiklo. 72 anyos nga lola, patay matapos mabuguan sa ambulansya. Kag sa Good Vibes, K9 handler nag-istorya sa kinagyan sa pagpangita sa mga missing matapos ang bagyo. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, halos 2 ka bilyon ka pesos ang natugang nga halit sang Bagyo nga Tino sa infrastruktura sa agrikultura pati na sa mga eskwelahan sa Negros Occidental. Sa pinakauli nga report nga release ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council sa Negros Occidental, nagsaka na sa 1.5 billion ang kahalitan sa mga infrastructure kaangay sa mga taytay, dalan, school, government, health kag irrigation facilities, slope protection kag iban pa. Ang damage naman sa agriculture kag livestock yara sa 303.1 million pesos. Kag ang damage o effect sa education yara naman sa 190.9 million pesos. 1.994 billion ang suma total sa kahalitan nga natugas ang Bagyo Tino sa Negros Occidental. 19,862 naman ka mga balayag totally damaged kag 180,823 ang partially damaged. Sa number 9, co-working space sa Bacolod City Government Center tubtub na lang buwas nga adlaw. Sunod sa kay Mayor Greg Gazataya, nagdubo ng kadamuon sa mga online workers nga nagakadto sa Bacolod City Government Center agud mag-avail sa pasilidad. Rason nga hindi na kinahanglan pa ini nga i-extend. November 12, ginbuksan sa BCGC lobby ang BCGC lobby bilang co-working space para sa mga online workers nga apektado sa problema sa internet connection kag power supply kasunod sa paglaslas ng Bagyo Tino. Bukas ang BCGC co-working space na 7 sa gabi tubtub na 6:30 sang aga. Kag nag-akomodar sa 40 ka mga voice workers kag 60 ka mga non-voice workers. Nagsilbi man ang BCGC lobby bilang extension sa co-working space sa syudad sa Ayala Malls Capital Central na nagasirado naman na 6:30 sang gabi. Ang co-working space kaya lately nag-reduce naman ang numbers so meaning matamat naman na nagabalik. Sa number 8, schedules ng Festival of Lights sa Bacolod City ginpaidog. Ginpa-amend ni Councilor Jason Villarosa ang schedule sa tuigan nga Festival of Lights matapos nga may ginatubang pa sa mga problema sa karon ang syudad sa pagplano kag preparasyon para diri. Ang Festival of Lights ginpatigayon kada una nga Sabado sa bulan sa Disyembre apang subong. Gin-propose nga idugon ini sa December 13 agud pa siguro nga may nagakaigo nga preparasyon. Sunod kay Councilor Villarosa, maghahatag ang syudad sang subsidy nga 1 million pesos sa idalom sang ordinansa para sa pagpatigayon sang festival, lakip na ang mga dekorasyon, pasilidad, kag iban pagid nga mga kinahanglanon. We will now amend it na i-open pa ang date pero during the month of December lang Japon. Dugin propose is December 13. So second Saturday ni siya. Sa number 7, isa ka babae nga nagapanglaba sa pangpang sa suba sa Banwa sa Murcia na lumos. Nagapanglabang 57 anyos ka babae sa pangpang sang suba sa Purok Paghimakas, Barangay Dam Site, Banwa sa Murcia, Negros Occidental. Sang siyang ginaligar na danlog kag nahulog sa suba kahapon sang hapon. Bangod sa mabaskog nga bulyada sa tubig sa suba, naanod ang biktima.
Ang labador nga may nilabhan kag tsinelas na lamang sa biktima ang nabilin sa lugar kung diin iniulihi nga nakit-an nga nagapanglaba. Nakit-an ang lawas sa babae sa taytay sa Purok Villarosa nga sakop sang barangay dam site sa gihapon. Gindala sang personnel kamur sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang biktima sa health center sang Banwa apang ini ang gideklarar nga dead on arrival. Nag-request ang Murcia PNP sang post-mortem examination para sa bangkay sang biktima. Sa number 6, na-dismiss sa serbisyo nga pulis, gin-aresto bangod, nangawat sa motorsiklo. Gindakop sa katapos ng Police Station 9 o pwedeng security guards ng subdivision, ang isa kaanay pulis nga dismiss na sa serbisyo matapos ginaligar ng awat sa motorsiklo sa Deca Homes, Barangay Cabug, Bacolod City, Miyerkules nga adlaw. Ang 46 anyos nga anay pulis ang nagkuha sang motor sang 19 anyos nga biktima. Nagaparking ang motor sang teenager sa tubangan sang ilabalay sa Barangay Cabug sang ini ang ginkawat sang ex-pulis. Na-recover sa dismiss nga pulis ang motor kag positibo nga ginkilala sang complainant ang iyang nga motor. Detained karon ng suspect sa custodial facilities sa Police Station 9 kag kaso nga pagsupak sa Republic Act 10883 o kunang the new Anti-Carnapping Act of 2016 ang ipasaka batok sa anay pulis kasi ito anay may kaso man nga motor napping. Sa number 5, isa kas 72 anyos nga lola ang patay matapos mabungguan sa ambulansya sa La Castellana. Dead on arrival sa Rural Health Unit ang 72 anyos nga babae matapos mabungguan sang EMS ambulance nga iya ginapanagiyahan sa Binalbagan LDRRMO sa Hacienda na Halinan, Barangay Robles, Banwa sa La Castellana, Negros Occidental kahapon nga adlaw. Pareho nga padulong sa padulong La Castellana proper ang ambulansya nga ginamani ni alias Ryan kag ang tricycle nga ginasakyan sa biktima nga si alias Maria. Nagwa sa investigasyon sa La Castellana PNP nga nagsakay sa tricycle halin sa Buena Park ang biktima kag sangyara na sa Hacienda na Halinan nasugata niya ang iya bata nga nakamotor. Ginpapondo sa babae ang driver sa tricycle, ginpaypay sining iyang bata antes na naog kag gulpi nagtabok sa dalan rason nga nabubuan siya sa ambulansya. Suno sa pulis, may inisyal na nga pag-istoryahanay ang magtimbang nga bahin. Sa karon, nakagwa na sa prisuhan ang driver sa ambulansya matapos maglapse ang iyang 18 hours nga reglementary period of detention. Ang ambulansya ang wala sang dala nga pasyente sa natabuang insidente. Sa number 4, nagdangat sa 8 million pesos ang danyo sa fishing industry sa Bacolod sa Bagyong Tino. Sunod kay City Agriculturist Maricar Kiro, parayon pa ang pagtipon sa detalye halin sa mga barangay nga apektado. Pero base sa inisyal nga report, ang mga lugar nga may apektado nga mga fisher folks na halin sa Barangay Singkang Airport, Banago, Barangay 1, Punta Taytay, Sumag, Villamonte kag Pahanukoy. Ginpahayag ni Kiro nga sa ila validation process ginabuligan sila sa bantay dagat kag mga barangay sa pag-verify sa mga apektado nga mangingisda. Paray naman ang ilang koordinasyon sa mga asosasyon samtang wala pa sa kumpirmado nga assistance nga mahatag sa subong. Ginapreparar naman sa City Agriculture Office ang master list sa mga apektado agud isumiti sa City Government, Office of the Congressman kag Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. 180 na ang aton nga affected nga fisher folk including sa ilang nga pump boat kag mga fish gears nila kag may mga tangkal-tangkal man. Sa number 3, sa Banwa sa Moises Padilla may kapin sa 362 tanan ka mga pamilya ang nagub-an sa mga puluyan kag karon hindi na makabalik sa ilang mga lugar bangod ginakabig na ini nga no-build zone. Pero ang Banwa may ginatanyag nga libre nga relocation site. Sang Miyerkules, nagsapol mismo si Mayor Elia Garcia Yulo sa mga apektado nga pamilya upod ang mga barangay officials. Ginpatag sa ila nga gideklarar sa national government nga no-build zone ang ilang mga lugar bangod sang peligro nga dala sa amo nga mga lokasyon.
may 1 ka hektarya sang relocation site sa barangay Inulingan nga iga-donate sang tiyo sang alkalde nga si Eric Goles. Yara na sa mga natungdan kung gusto nila magsaylo diri. Sunod sa kay Garcia Yulo, ang 10 million pesos nga ginhatag gikan sa presidential assistance ang gamiton sa pagbakal sang materyales sa mga patukod sang balay. Magapangayo man siya sang assistance gikan sa provincial government kag sa talatapan ni Congressman Dino Yulo. Ginapaabot man ang commitment sa mga pumuluyo bahin sa labor para mabuligan ang pagtukod sa mga balay. Magluwas sa 362 kag 556 pagid ka mga pamilya nga ang mga balay nagkalaguba pero sarang pa mabalik sa ilang mga lugar kag masugdan ang pagpatukod balik. May 3,856 naman ka mga balay ang partially damaged o kun 50% sa ilang puluyan ang naguba. Sa karon, ginahulat ang report sa mga punong barangay angot sa kun pilagid sa ilang mga pumuluyo ang luyag mag-relocate sa site sa Inulingan. Ang relocation site, din-donate na siya ni Mr. Eric Goles. Wala na niya man-involved sa duta, wala man-involved. Ang 10 million niya, amo na siyang ibakal naman materials So, para sa mga balay ng tao. Hindi na hindi pag-divide niya kwarta, kundi ibakal materials. Sa number 2, matapos mabiktima sa mga serye sa mga bomb threats ang 21 tanan ka mga eskwelahan sa isla sang Panay, subong may duhaman ka mga eskwelahan sa Southern Negros ang nabiktima sa bomb threat. Sa report sa Police Regional Office Negros Island Region, biktima sang bomb threats ang Western Visayas State University Himamaylan Campus. Miyerkules ang udto sa makabaton sang mensaheng eskwelahan nga nagasiling nga may bomba sa eskwelahan kag ang ginatubod nga rason amo ang unfair nga pagtrato sang faculty sa mga estudyante. Base sa PNP report, tigayon nga nakilala ang tag-iya sang account nga nagpadala sa pagpamahog kag iya ginsiling nga na-hack ang iya account. Kagabi, sa makabaton sang bomb threat ang Central Philippine State University sa Kabangkalan City. Sa ginrespondihan sang EOD K9 teams, nagdegatibo ang ilang paneling ukon pagpangita sang bomba. Sa statement nga ginrelease sang CPSU, ilagin siling nga nabato nila pamahog 8:56 sang gabi. Kag na-clear sang EOD ang eskwelahan 2:32 na sang kaagahon. Ang Management Information System Office ang eskwelahan ang nagapatigayon man sang mas madalong na investigasyon. Nagapasalig ang universidad sa stakeholders nila nga ginahimo nila ang tanan para mangin safe ang ilang komunidad. Ang Himamaylan kagabangkalan PNP ang sa karon naga-coordinate na sa anti-cybercrime group angot sa sini nga mga insidente. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Tigayon na nga nagabalik ang face-to-face classes sa mga lugar nga lubos nga naapektuhan sang bagyo nga Tino. Pero meron sa gyapon sa pila ka mga eskwelahan nga hindi pa mapatuod kung saan makabalik ang face-to-face classes bangod sang kadako nga halit nga gintugas ang bagyo sa ilang mga eskwelahan. Ang Don Benito Lopez Elementary School sa Tinungan, Isabela, sa Lunes, base sa pusang eskwelahan, masobra sa 50 ka mga estudyante gikan sa 150 nila ka mga learners ang nagbalik eskwela. Apesar sa kahalitan nga natugas ang Bagyo Tino sa eskwelahan, natigayon ang liwat nga pagklase. Sa mga litrato makit-an ang pagpatigayon sa flag raising ceremony nga makit-an pa ang nagkalaguba nga mga infrastructure tugas ang bagyo. Ang pamuno sa eskwelahan mismo ang naghangkat sa komunidad nga maghugpong kag magululupod o kung ulupod nila nga atubangon ang pagpanghangkat para mapadayon ang pagtuon sa kabataan bisan sa ilang ginagyan. Sunod sa kay Gladys Sales, ang Negros Occidental Schools Division Superintendent, may mga eskwelahan nga mahimo malawigan pa sa isa ka bulan kag matigayon ang pagbalik sang face-to-face classes kaangay lamang sang Bacolod Elementary School sa Isabela nga tubtub sa 8 feet ang tubig baha sang Bagyo Tino. Amuman ang Jose Pepito Montilla Garcia Senior National High School sa Moises Padilla nga natam-an. Ginatinguan sang DepEd nga makapatipadayon ang mga kabataan sa pagtuon. May emergency learning kit man ang Negros DepEd nga doon nagaserbi nga additional learning activity nga nadisenyo para sa mga wala naga face-to-face. Inisunod sa kay Sales kunyara pa ang mga materials kag wala nadala sa baha. Ginahaylo nila ang mga eskwelahan nga makapangita sang mga hulot sa komunidad kung saan sila ang makatipon kag makapatuman sang face-to-face classes.
Usually ang akot isa gani ka-advise sa ila sila ginapalok into na naman sa mga supervisor. Nangita sila alay ba sa community, kasi may mga simbahan na da or iba nga structure na pwede na ka face-to-face, di sa amat-amat lang grade level, di sa once a week lang, na dala sila mamit, tapos ang mga next days nila is modular, tapos may once a week lang sila maka face-to-face. Kaag sa Good Vibes, isa sa mga volunteers nga nag-upod pangita sa mga patay matapos ang bagyo, ang nag-istorya sa ila inagyan. Para sa iya, ini ang pinakababudlay nila nga inagyan, pero nalipay siya kay nanging kabahin ini sa public service nila. Yaring report. Rita subong sa tunga sang kampo may something odor kita ginasundan. Mga pito ka adlaw nga naglibot sa kasubaan, mga kampo kag mga rurok ang K9 hunter nga si Junelo Castillo katapos ang K9 Search and Rescue of the Philippines. Kaupod niya si Gabay, isa ka crossbreed sang Belgian Malinois kag German Shepherd. Istorya ni Junelo, challenging ang ining experience para sa ila pagkatapos ang bagyo nga Tino. Bangod, may kabudlayan ang terrain. Sa Isabela siya na-assign, pero malaba ang mga kasubaan. Malapad ang mga kampo kag kung kisa, may kabudlayan pa sa pagwa bangod sang kataason sang mga tubo. Labi na gid ang diriya sa aton part nga may katubuhan niya mo. Hindi ni siya siling na open lang nga land nga makita mong ginagyan mo. So katubuhan, paiba-ibang posisyon niya sang tubo. So either nga ikaw ya may time nga matumba ka. Ang dog mo hindi man masyado makalakat sang mayo. So gid kaga may time nga ara ka sa tunga, wala sang oxygen nga gamay lang gikatama sa oxygen nga maplo. May mga panahon nga tuman kainit sang panahon. Kagyara sila sa sulod sang kampo. Halos hindi sila makaginhawa kay wala sang hangin, pero wala ini nakapugong sa ila. Nagapadayon sila sa gihapon sa ila nga misyon. Masubo suno sa iya ang masaksihan ang kadamuon sang patay nga mga kasapatan nga ila nga kaagyan. Nahang pa niya kung ano kabudlay para sa mga mangunguma nga madulaan sa kasapatan. Kaya nga makita mo almost kalabanan na encounter namon mga kasapatan nga nakalamatay, siyempre sakit sa part sa owner nga madulaan kasi mo sina may mga baboy nga mga dalagko yang mga baboy karabaw baka nga may encounter namon nga lang nahalid sa mga rurok sa side kun diin ang wash out sang water. Pero isa sa mga kalipayan nila kung may ma-rescue nga buhi nga sapat perios na lamang sa sindi nga karabaw nga ila nasapwan sa sulod sang kampo utong adlaw sa tung Lunes. Nalipay sila nga nabalik ini sa tag-iya matapos ang halos 2 ka semana. Inspirasyon man para sa iya ang makabati sang istorya sang survivors kag mga local heroes perios na lamang sa isa ka lalaki nga nakaluwa sa isa ka bata. So nagsulod sa ulo niya nga salbaraw niya na lang iya kaugalingon gin pa uya siya kunong bata sa isa ka kahoy nga gamay lang nga kakahoy yung panguyapot. Sa nagantad siya, so nakaantad siya kunong mga 5 ka dupa gatawag ang bata nga tayo hindi ko di pagibayai. So daw na moto na konsensya sa kuno nagbalik siya ning kuha yang bata hasta nga ginuyatan niya be kag nakamatamat sa tabok-tabok sa sa kahoy kag na minakita sang isa ka kuryente dito sa nakauyat kag panglubaybay sila nakalabot sila sa isa ka balay. Ini ang nagaserbi niya nga inspirasyon para kay Junelo. Mas maayo ko ng isa ka LGU may gina-training nga daan nga K9 unit para sa mga tion sang kalamidad may ma-deploy gilayon para sa search and rescue kun search and retrieval operation. Ilabi na karon nga sunod-sunod ang mga kalamidad. Makapoy suno sa iya pero diri siya nagakalipay nga makaserbisyo sa iya isig katawo. Shoutout anay sa aton live viewers subong hapon si Sir Romel Mahilom Galyo Hambalya. Sir Romel, finger heart ko no. Si Gloria Bantige, good evening Sir Roming, watching from Pulupandan. Si Ma'am Mirna Garrido Clavel, good evening Digicast Negros X, Sir Roming, watching from Payao, Binalbagan. Kag si Jessery Garucho Hivero, mayong gabi ka Digicast Roming, God bless everyone. Kagabi itong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region, subong adlaw, tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.